Sa number 2, masobra sa 200 million pesos ang ginapaabot nga pondo nga ma-release ang Department of Health para sa mga health workers sa siyam ka mga district hospital sa probinsya bilang Health Emergency Allowance o HEA. Sunod sa kay Dr. Gurley Pinunggan, ang Provincial Health Officer, ini sila ang nagserbis ang tiun sa COVID pandemic. Nalakip man sa among kantidad ang balatonon sa pilaman ka mga katapo sang PHO. Sunod sa kay Pinunggan, ang 202,837,312 nga claims ang tigayon na nga nasubmit sa DOH. Sa interview sa media sa kay Randy Piacita, ang pamuno sa Progressive Alliance of Capital Employees, ilagi nalauman nga kuntani sa mas madali nga panahon ma-release na ang ilang mga claims. Mula sa gihapon na baton sa mga frontliners sang siyam ka mga district hospitals ang probinsya ang ilang HEA para sa August to December 2021 kag January to July 2023. Depende sa risk level sa mga empleyado ang kandidat sang HEA nga ila mabaton. Sunod sa Department of Budget and Management, ang yara sa mga low-risk areas magabaton sa 3,000 pesos, sa medium-risk areas naman, yara sa 6,000 pesos, kagang high-risk areas, 9,000 pesos.